Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:02. This time check is brought to you. Time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian del isa, aksyon, hotline, aksyon, hotline. Aksyon Hotline, examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events, coverage and commentary. Aksyon Hotline, kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa liwat mang aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline karon nga adlaw Sabado na kita, Setyembre 12, tuig 2020. Aksyon Hotline. Ikaduha kita nga Sabado mga kaaksyon, sini nga bulan. Kumusta na kamo mga suki namon nga matag palamati sa kaanginan nga nagabuylog na diri sa aton sini nga pagpangalagad sa kutob malabutan sa ngamon broadcast sang signal sa Aksyon Radio Bacolod paagi sa on-air mayong agagid. Aksyon Hotline. Lakip na ang mga naga-monitor man paagi sa online, no? Ara kita available sa YouTube, amo man sa Facebook, no? I-search nyo lang parihog Aksyon Radio Bacolod. May available dirang nga chatroom nga pwede nyo gid padalan sang inyo mga mensahe. Aksyon Hotline. Liwat na naman kita nga magapangalagad, tubtob kita sa taknang alas 9:15 karon nga aga. Aksyon Artay Hupon checking in. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ano madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga agad diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Now, kahapon may meeting ang IATF representative nga amo ni siya subong ang nagabuligid sa Bacolod kag Negros Occidental kon pag-away sa COVID-19 ang paghambalan. No, may meeting upod sa mga local officials kag hanay sang mga negosyante. Lantawon tanig kay may commitment karon ang IATF kag gin designad diri nga mo ni ang mangin main man kag point man sang National IATF sa ila sining ginahimo nga pagbulig sa Bacolod kon pag-away sa COVID-19 ti may ara na sila sang target
No, may ara sila sang ginausoy nga direksyon kag aksyon. Ano ini? Sano bala matapos may timetable balang ginatag ang ining grupo sa pagpamuno ni retired Major General Melquiades Feliciano. Sano bala ma-flatten ang curve sang COVID-19 sa Bacolod? Ano ang mabulig sini? Sanay sa mga negosyante nga karon nagalalain sa epekto no bangod sining ginimplementar ginpatuman nga MACQ. Bangod sini, no? Isa pagid katalalupang don nga balita. Kagabi ginkonfirmar ni Councilor Rinicito Novero bilang chairman sang Quarantine Center Action Team nga may pila ka mga individual nga nagpositibo sa mass testing gagin patigayon diri sa syudad sa Bacolod nga nowhere to be found na. Nagkaladula. Ano ni sila? Nagkalamising, nagpalanago. Pamangkot, diin ang may palpak nga trabaho. Kaya pag-intindi ko, halin sa laboratory, dapat may ara sang direkta nga communication after nga magwa ang resulta. Ina nga communication, diin ang may diferensya, biman. Kay kundi dalon sa laboratorio, no? Sa biological laboratory, after nga may ara magwa nga resulta or test nga positibo, ginauna ina pabalo sa mga barangay, sa CHO, so that nga ang City Health Office ma-informan sa mga barangay, oy ina si Talpulano nga nag-intra sa mass testing, nag-positive na, kadtuin nyo to, i-inform to siya, o hindi gani. Iban ginatawgan ang kapitan or direkta mismo ang nagpakuwasang swab test to inform them sang result. Tino ka simple man lang kay subong nga padag-on may mga cellphone. Ang problema, ang iban kuno wala communication, tidinta ni sila karon pangitaon. Sinong nagpabaya diri man? Amo ni dapat kurong usisao, no? Kung ano ini, sinong dapat manabat? Nga may pila ka mga hindi nagkaroon malocate, nga mga individual nga nagpartisipar sa mass testing, nagpositibo ang resulta, nowhere to be found, pila ka porsyento na eh. Ano man ang City Health Office, I'm sorry, no? Pero abinyo, kung ako yung mayor sa Bacolod, sa dalagan sang trabaho dira sa CHO, kadamo sang doktor, kadamo sa mga gin-assign dira nga nagatrabaho, pilang nahot lang makita mo nga daw aktibo sa ila sini nga pagserbisyo. Ti kabalo ka gobyerno ang imo ginapangalagaran, magsiling ka government amuning tawo. Ti nga daw iban na daw hindi kasangkulaw. Kung ako kay mayor, ang hindi na makasarang sa trabaho nila, islanta kundi sila kabalo sa sistema da, islanta. Kaluluoy minis Dr. Gristan na perming ano siya pang mahanusan, nga isa na hindi gani ka panghilamos kag kapahuway, kay siya pang nagaswab, siya pang nagapa-interview. Ti paglinang gumbas ang resulta, kundi way na siya tiempo, nga magala pa interview kayang pagkatapos nga may contact tracing, amo to na yun ang iswab naman next. O, tingila hipid aya. Si Dr. Insuli, ganun na siya. O, amo nang isa sa mga palamangkutan, nun, dapat usisaon tanin, ano, di na may diferensya, di. Ang akon ginalantaw, basi sa ulihi, balang mabasulan si kapitan pa, no? Ang kapitan pa sa barangay, ngumahambal naman nga, ginpabayaan ni kapitan mo. Ano, pagid ang mga issues kag talakayan, karon nga aga. Ang DOTR, kundi may bag-o sila nga ginapagwa karon nga desisyon, amo niyang hindi maintindihan kay dapat sini tag-isa lamla, no, tag-isa lang kamando nga konkreto kag ipapanaog nga order nga wala iya pagbaylo o pagbag-o any time of the day.
kundi may ara sang gin-require ang DOTR nga dapat halin sa ginbutangan ang mga dipasay nga salakyan sang barrier, na? Gimutangan barrier. After sina require mo ang tawo nga magsunod sa health protocol, nagbakal ang tao sa face mask. Kay why man gahatag ang gobyerno libre nga face mask, di ba? Action Hotline. Nagbakal ang mga tao sang ilang kaugalingon nga face shield. Ang tao na yan nagabakal unless siguro nga may mag-provide sa ila nga maghatag libre na. Action Hotline. Kundi gin-regulate nga dapat amo lang ni magkarga, nagsunod ang mga driver, nagsunod ang mga pasahero. O, ay isang uli gin-adjust nila pagamayan naman kuno ang distansya. Inahano man naman. Action Hotline. Amo na kung kay isang tao daw hindi mo mabasol, nga way nagasunod sang mga gina-implementar naton nga mga kasuguan, bangod hukas-hukas man ang tingkoy ta sa pagpatuman. Action Dapat sina firm. Hindi kay pagsunod nga daw na inon mo naman. Kung yung tao nagalibog ang ulo niya kung kaisa. Now, i-check ta karon sa pamunuan sang LTFRB kay kundi may instruction sa DOTR, oy ang bakulod, ginbalik sa MECQ, kaluluoy, pobre man ang mga essential workers, amo man ining mga nagatrabaho, balang nga mga medical workers, kung may sakyan, mayo lang niya ang mga kompanya nga nag-provide sang salakyan sa ilang mga empleyado sa wala iya salakyan nga service, kaluluoy. Kung aga masugata ako kung nagapadulong kita station, di ang iban gapadulhog man, sos marusip ang bahulay lang di hamak sa lakat. Action Hotline. Kano bisakyan mo? Why man tricycle? Why man di pasay nga salakyan? Ti kundi wakaton? O, ang ginay mo sang iban dagon-dagon, kung ang i-report mo sa opisina, alas 7 kinanglan pa lang, bugtaw ka na, aga pa, alas 4, kag maghimos, maglakat kung layo pang lugar nga imo paghahalinan. Action Hotline. Na, tiya mo na, tisubong mayara na siling sang DOTR, ginkontak na dire ang sa region, pagi sa LTFRB kag LTO, tiya matabo sini, bangita kung sila sing i-provide. Kang report nga nabaton ko do today ko na maumpisa, pero doon pa man ko sa nakita disdalan nga mga salakyan o kung service gagin provide ni sila. Action Hotline. Kag nano pagiti bayanihan to recover as one act permado na ni Presidente Rodrigo Duterte. Are, tiging konfirmar ni Senador Bongo ang relevance ni nga balita because ti may pundo naman kita ang national government. Ariyo ba kulod? Isa sa MECQ, ano mabulig tani kay napermahan naman? O ano pang mga prosesong kinanglanon agod or antes may utilize ang pundo na nga mahatag diri sa mga tawo hulaton ta pa ni nga magkalapyot ng chance ang tawo. May-ari naman actually sang inisyal nga ginhatag nga bulig ang gobyerno diri sa Bacolod. Pero take note, pila palang ka sektor ang una. Action Hotline. Partikular ng gintumod kaginatagan sa mga food packs. Amo ang sahanay sang transportation, ang sa remedyo general, nga daw nagakinanglan gid sang dako nga bulig bangod sa sining epekto sang MECQ. Action Hotline. Kagi-check na lang nagkaroon na kay timakon mo, gininform pa ang taga-DTI man na pagi kay Congressman Greg Gasataya din kakita, yaway nagasulunod, yung mga tagiya sa building kung kaisabla, inang nagaparenta sang ila sining nga mga building, tingiban way gasunod sa DTI Memorandum Circular, nga kinanglan, hindi mo pagpiliton, nga kung san oto ang deadline abis ang balayran sa nagarinta, si mo obligahon mo gid. Dapat may ara ina sang konsiderasyon. Bangod na mo niyo, under MECQ kita. Action Hotline. Di pero galing kunway malang tawo ng DTI nga maghalagkalibot ti paano abi nila mamonitor ni ban? No? Damo di ang nagkalapututikoy ng mga magagmay nga mga negosyante bangod ng ila income insakto lang magkadto sa ila sini nga ginarintahan. Action Hotline. Alas 8:15 Action Radio Philippine Standard Time. Nadugangan ko ni karon mga detalye, bantayan sa padayon na pagpangalagad sang inyo palatuntunan action hotline.
Online sa hotline. Online sa hotline. Unahon ko lang karon nga aga ang update sa meeting sang kahapon may consultation actually ang tawag nila pero gusto ko ibaluon ni kung ano ang direction kag action kag kun bala. Tapuson pag initubtob Setyembre 30 ang MCQ kag ano nga support ang mahatag ang mga negosyante nga medyo durodalag ko makaya pa ni nila masarangan pa ni makaagwanta ang mabudlay gid ining mga medium kag small enterprise. No, mga magagmay gid nga mga negosyante laban giniya sa Pordoy. Joining us this morning is Mr. Frank Carbon sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry ang ila Chief Executive Officer. Sir, may ngaga. Oo. Art Mayang Agay. Yes, go ahead. Silingkod daw kanami ito kay do may direksyon kag aksyon kuno nga himuon sila ni General retired General Major General Melquiades Feliciano. Tell us ano ang result sa inyong meeting, sir? Okay. Remember, ang 4 ka punto to ang luyag namon i-discuss sa iya. Okay. No? Hindi lang si iya, ang may team siya nga gindala. Mhm. Oo. By the way, pasalamat kita kay Congressman Kiko Benitez, no? Mhm. Kay siya gito nagpatigayon nga mag-atubangay ang mga business groups ang Bacolod kag Negros Occidental sa kay General Merl. Major General na siya. Kag ingiya team man, no? Do damo sila to, do mga 5 sila. Okay. Oo. Ang amon una gitani nga pangayo, number 1 is kung pwede hindi lang total lockdown ang Bacolod. Daw i-granular or localized lockdown, no? Mhm. Oo. Kay way man kami kapati nga ang 61 barangays ultra risk o high risk na or puro na damo ang positibo, hindi maguro, no, or active cases tawag nila na ano na. Aha. Kag kon atong area nga wala o do time lang kayo ang positive cases which ga recover na gani, matamat recover, tugtan man ang transportation. Biskan kung hindi giman jeepney, tricycle lang blabara ang tao, may kilo sakyan man. No? Okay. O jeepney, amo tubing una. Mm. Ti kanami isang sabat sa amon ni General Mel Singya, ang pag-abot ko di, daw amo manabing gusto nila nga even ang mga doktor di doon approve also of a total lockdown for the Okay. economy. Mhm. Kaya galing, pag-abot ko di, hindi ko ka-desider. Kundi ang akon nga talag nila granular, no? Or localized. Meaning gagmay granular, small granules. Kaya wala ko information nga dakpon. Kuno? Sus. Hindi ko kaplano. Mhm. Sinya actually, may information po galing ato sa lain-lain nga mga lugar, lain-lain nga lamisa, lain-lain nga ahensya. Mhm. No, ara sa laboratory, ara sa city health, ara guro ibana sa diin. Ya titipunon ko pa ni siya. After tipunon, i-collate, put it in readable form para mabalaan tabla. Yun ang term maging gamit. Oh, if you ask me kung kamusta ka mo, mas siya, I don't know where's the COVID. Ito, in short, sa kabalo, where's the transmission is happening? Where is the high cases? Where is the low cases? And paano, how nga ganing area ya, low, iniya how, and why? So in short, I'm at a loss. So, and the next 2 weeks, ang buhaton ko ni, tipunong ko niya ng tanang nga data, butangan sistema, nga, once matipon na niya, ang tanan nga data nga gaabot, automatic, iupod yan ni sa old nga data, then we have an up-to-date data nga complete, which we could decide. Okay. Even on a day-to-day, which is good, no? That's how the military thinks. Very highly organized ni sila mo. Okay. Nga mga kwan. Oo. So, tising niya, give me 2 weeks. Partner, 2 weeks. 2 weeks. So, butang Meaning balon. practically up to the end of the month. Aha. No? Aha. Nga, naitipunon yung data. Nga, from there, pwede na kita, may plano naging kita, kagkabalo kita kung i-lockdown tang bilog na syudad, or ang isa lang ka barangay, o ba si isa lang ka sityo, o ba si dalan ng gani, no? Okay. Oo, kanami ang iya desisyon, iya direkwan. That's why I think ko, may aksyon kag direksyon. Ti kanami man, pamatian daw naglutaw ang dughan namon. Okay. No?
Nga, pero tising namon, nano niya ang pangayo namon nga ilaho ang low transportation pwede lang kay daw lain na gid, no? Ang kwan ang 888 do masurrender na to, das nag-surrender na gani kay malls i-close siya except for the basic necessities nga store, ang iya supermarket, butika, bangko nga radabi. Okay. Mulang na mabread, all the rest wala nay. Mm. No, subo na, no? Kabalo ka man ti gagmay na nga negosyanting sa sulod sang 888, kasulod ka man da Guru Art, no? Gani. Oo, ti gagmay ginada kayo, ti butch nga nun, ikuha na isang kahig, isang tuka, bla, kung ano makita, da, mo nang dalon sa balay, kay bakal man pagkaon, bugas, ti So, surrender, Aha. from 12 to 30, kanod kay ti, wala customer gasulod mo. Oo, so, ti pro slingya, just give me, basi pa lang in 1 week, matapos ko man eh. Kay i-computerize gid ko no, para kung computerize, di kabalo ka man computerize, kundi dasig, pagsulod mo pap, in 1 hour or less than 1 hour, ara dahil ang data, kompleto, mabasa mo na. In It's short, very good man. in no? short, Sir Frank, kung basahon ko ang statement ni Major General Melquiades Feliciano, kagin present sa inyo, why gid ya system gali, kag why maplastar ni sa makulod subong. May sistema, pero pugtak-pugtak, way matipon. Pugtak. I see. Pugtak-pugtak, no? Si City Health, may iya man to siya nga data, ato lang siya. Aha. Siguro mga testing laboratory like ang sa Corazon, may iya man to siya data. Correct. Kung sinto to gampang testingan, anong results, Mm. no? Oo. Siguro ang inang grupo ni Vice Mayor Elcid, kuni daw sila na may era man sila guro data. Ang mga barangay guro may data man na sila, no? To all of this, wala matipon into one collate, put it into readable or form nga bala ma-analyze mo. Oo, and will tell you where's the ultra-rest area nga kagaamo na and everything. Okay. No, so amo nang buhaton niya na putangan niya na ni tiponon, putangan i-computerize kag paguan sang information nga complete kag up to date so that ang iya nga plano kag iya mga dissection so do at least evidence based, no? Okay. Target gid igo. Oo, Aha. kaya hindi pwede mo ni subong malo piyong-piyongan lang damo madisgrasya like subong tabotaton. Gani. For one thing good there, Yes, sir. which is daw may hopeful pagig kami, ang mga executive na mayor daw gasling man base si mayor ma-appeal siya nga ang transportation iluwag-luwagan dutay, no? Oo. Kung hindi giman tanan-tanan base ad even lang anay nga numbers man pareho man sang quarantine pa, home quarantine ta. Nga para at least ang tao may giyon lang anay, no? Okay. O kamo nga round trip add kamo o MWF. Kamo yang punta nyo even o TTS, no? Just to limit the movement. Pero ang tao may movement kay subong practically. Lockdown kung lang mo do lockdown. Lockdown the economy. Tisling nila sang representante ni Mayor. Yati akoton yun yung empleyado. Sing naman pwede man na. Gastusan naman namon akoton. Sino naman makakot sang customer? Tuod no. Nagdugang panggasto namon. Kung nakoton mo to ang imo sining empleyado para makareport sa trabaho, ang buwa sina, ikaw nga tag-iya kag imo empleyado lang ang atubangay halin sa aga hasta maghapon. Kay hindi man pwede kagwa mo, de Blasar? Correct ko. Oh, tapos limited because of the home quarantine pass. Home quarantine pass. Ah. May border control pa. Oo. May curfew pa. Siyado ka restrictive. We have the very restrictive. Sobra-sobra nga atong restriction. Sang sa minimum nga restriction gimutang sang nasyonal. Okay. Pero daw na intindihan man ni Mayor Beng, hiya basi masulat siya, kag basi makonsider man nasyonal, nga luwakan dutay. Biskan, kuha na lang ad even na lang bla, nga kung ang plaka, punta sang plaka mo, o TTS kabiyahe, ikaw yan, no? Ang tricycle, sa kilid dalan ng kamuya, no? Ang jeepney ara lang sa mayor nga dalan, pag panaog mo, sakay ka, wala ka to sa sulod sang barangay mo, pagkadto ka sa mayor nga dalan, jeepney ka na di, pagkadto hindi ka makadto. Sa bangko ka man daw, mag-grocery ka, o man ano. So, hulaton Pero ka lang. ka namin, Oo. Yes, sir.
Pero ang isa pa to kanami, Mm. kay nagpadala representante si Bishop Boson. Oo, si Father Chris. Mhm. Oo, at to siyang social action kag si Father Roy Duwagid. Mm. Nila si nagpadalagi kami din ni Bishop Boson kay pabalon ang aton syudad kag kamo ngang amon retreat house. Kay way mang retreat subong mo. Mhm. Mhm. Gina-offer namon para quarantine facility. Sing Wow. ready gina, may katri, may banyo, no, everything. Oo, ang ilang nga retreat houses. Okay. Oo, si Apos niya may ground pa kami da, enclosed pa na, hindi sila nakapalagyo, may kudal mo. Maka-exercise sila da. Kung gusto, butangan lang plastic, kada katri, butangan plastic, no, para may barrier, no? Eh, may dormitory type. Di ka namin, no, ngang simbahan, ga-offer. Ting pagani ni Father Chris niya, I think we need an information nga husto, especially on the health protocols. Gina-offer namon ang amon nga radio station, no? May radio station gali ang DYEF gali, no? Iyan ang simbahan ta. Okay. I-offer namo na libre para makagwa ang information para ang tao ta ma-edukar ta. Oo. Nga stay home, kung magwa ka, muning buhaton mo, etc. Sige, gid, i-bombard ta. Information nga gusto. Even ang pulpito. Singati kami, kuni may simba kita adlaw-adlaw gani, ara kami sa TV, sa inyong nga telepono. Eh, gamiton ta na, part of that, sa amon sermon, is to educate our people. Oo. Kanami, Yes, sir. so everybody is trying to work together now, even din simbahan ta. Aha. Kami naman sa business, testing namon, amo nang ginapangayo namon nga pagwa-gwaon mang tao para may binta man kami. Kay kung may kita kami nga binta, maabre kami. Pag abri namon, masweldo kami sa tao namon. Kung may kwarta nga malibot, ang amon tao, may dalon naman nga kwarta puli, ipangumpray man, no? Negosyo man. Okay. May pagkaon sa lamisa. Ting kwarta matiyog. Aha. Yes, Yes, sir. magasto, mabakal sa amon restaurant o groceries. Masweldo kami sa amon tao, ang amon tao na ipangumpray man na sa merkado, sing kwarta tiyog nga tiyog subong. Okay. May Why, gid? tiyog man gamay gid kayo, hindi gid kasarang Aha. mag-abri ka ng Okay. tindahan mo except merkado lang subong nga birto, no? Gani man. Anyway, so laton ta lang ni Guro kay duha ka semana ang pinakamaksimo ang ginapangayo ni Pangayo nila. Major General Feliciano. Hopefully, Oo. sa sinasar matapos na. Kay kung hungdo ni nila, anyway, amo ni Gurong purpose, ka nagtukod dira sa Emergency Operations Center para nga mapadasig ang pagtipon sa mga information. Kay budlay tuon mo, kung ikaw ang main manda nga nagapadalagan sang system di, paano mapaplastar ang system kung pugtak-pugtak tuod ang ginakwaan mo sa mga inputs? Hindi tingob. Now, matawag kami sa imo in some other time to update pero, sini. nami ni nga balita, at least ang amon ganidughan kagabi naglutaw ay dutay. Okay. Nakita na namon daw may direksyon daw nga ang data up to date, complete, then maubran plano, then data gasulod, then kung may data gasulod, ma-analyze mo. Ang plano tamo ni pero ang data lain ha, do iways na gasanto ha. Gani. Oo. Ti kung mabisitahan dayon, oy, purok Villamonte, kamo dang nagtaas, na-expectar kamo namon sa plano, gamay na. Ti kung matanaw mo, nga anong natabo da. Yes. Nagpista kamo da siguro na, no? Nagpalagyo ganing iban ko no, naging kuan sa nag-intrato blas ang mass testing. Nagpalagyo. Nagpalagyo na nago, hindi na malocate subong. Ang mga positibo. Oo. Timakon mo na. Oo. Oo. So anyway, salamat gid sa pag-update sa Frank ha. Thank you so much anytime. sa Basta para pala ang aton nga pumuluyo kabalos lang move to forward sa pag away kapag contain sini isang spread sang virus. Aha. Salamat gid sa. Buligan gid sang tanan. Aha. Thank you so much. Good morning, good morning. Welcome ay nga. Ay, nano ini hindi siya magsulod daw. Action Hotline. Ibalikan talang nagkaroon pagbalik ko, istoryahan tabla ni ang mga sistema ginahimo diri sa Bacolod, especially ining panibag-o karon nga update nga gin-confirm mismo ni no less than Councilor Inisito Novero. Abi mo ma-alarm kay syempre pagabati mo sa information nga hindi na magkala-kontakto. Amo ang diferensya kung
halimbawa, bisan sa formas nilang filapan to, kung wala mga detalye, kag wala to mga communications number nila, tibod na yan, gid. Pero check karon tani kay Silingko at the end of the day, basi walang basulon naman ang mga barangay kapitan. Kay di lahog ni mo. Oh, now, sa hanay sa mga negosyante, ginapangayo subong ni retired Major General Melquiades Feliciano 2 weeks. No? 2 weeks. Agod makahatag siya sang recommendation kung ano gid ang himuon sa Bacolod. Now, sa sulod sang duha ka siwan na ang nagapabilin ring question ano matabo iya sa mga tawo nga subong pila pa lang ganing kadlaw Miyerkules to ginistrikto pa tuman. Di ba Miyerkules to? Huwebes, Biyernes, Sabado, ikatlo pa lang ganing adlaw subong. Damo na ang purugiot kag problema. Tiyan pamangkot in 2 weeks time. Nanumbulig ya nga matag diri sang syudad, especially sa mga tawo nga hindi man makagwa, way trabaho, wala konsumo. Ina ang atong tutukan sa pagbalik sang inyo palatuntunan. Action Hotline 2006 Golden Dome awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag ano ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala, pagpalangga
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Pagkulunod kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, nag-Volter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sinsan ang mga kaintangan. Responsable na pagbalita, dahil na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sagsag ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, kagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Son Radio Philippine Standard Time, alas 8:48 na. Oy, good morning kay Sir Jimboy Balambao Dofilis. Ya insakto gina Frank, gatiyog ang kwarta, mag-open ka mo kag ang negosyo kag magatiyog-tiyog man ang virus. Wala ka kabalo nga pila na ka negosyante nagkaramatay kag nag-close kay nag-positive na imoya. Ang unod sang ulo mo. Nabuyayaw siya. Di na lang ko magbasa na sang iban, sir. Action Hotline. Henry Espalyardo, wala sang daily, monthly, yearly strategy versus sa krisis like COVID. Siling nga wala plano, wala system. Action Hotline. Early Gonzales, linya may aga, kung may mass testing, dapat may mass release naman subong sobra na 14 days. Ang nag-positive sa mass testing, dapat na-release na sila kag ang hindi kuno nakita address, wala na dapat ikabala kay pulos tanan asymptomatic kag dapat i-announce na ina ni Dr. Grace Tan para official kay spokesman siya sang local IATF para balik na kita sa normal. Action Hotline. Pero ari diyo, siling ni Carmila Arqueo Taglukop ay kamonitor siya family niya sa barangay 27. Siling ni Ding Lihong, may sabat ni siya sa nagkomento kay na kay Sir Erle. Siling niya, sir, ang wala ikabala ni asymptomatic, sala na siling niya, basahan ni sir kay CNN News ni, mas delikado pang asymptomatic pamati niyo sa CNN. Ginabala niya si Sir si Sir Erly Gonzales. Sige, may link siya hatag sa imo, sir. Action Hotline. Now, sa iluan ko very quickly, ining parte sa hatag nga information kagabi, kag confirmation ni Councilor Inisito Novero nga may pila ka mga nagpartisipar sa tong mass testing kundi kuhaan swab test. Amo gining gilalibugan sa ulo kung nga kadugay gidiabla tuod daw nga naguluwa ang result. Now, nagsakripisyo na gadaan kita mo sa tong panahon nga nag-mass testing. Mayo gani kay after 2 days, sang iya na sang province,
liwat man nga nagbalik kita iya sa normal nga sitwasyon sa Bacolod. Pero ito, hamakon mo, pila pa lang tukadlaw, pitik sintas may ara naman. Ang update liwat kag ginhimo naman panibag-o nga community quarantine status sa Bacolod nga lain pagid nagbalik kita ya sa MECQ. Tiyang pamangkot ni subong sinuning dapat manabat. Hibaloon tatani galing kay si Dr. Hinsoli tawgi sabi kay dapat diri tay baloon sa CH o di na may diferensya sinimo nga kung ano ang sistema bala din ang may diferensya nga ang nadugayan antes may baluan ni kay hindi bala to ang target nga dapat may ara kita sang 12 to 24 hours lamo nga maghibaluan ng result agod nga at least makahimo dayon sang aksyon o kung pag-akto ang local government unit. Ti way gani ito way gani mapilahan lang ka pagkatapos sa mass testing hasta subong gahulat kita way gyapon ang iba nakabalo kung bala positive sila or bala negative sila. Sa uli na ibaluan, hindi na malukoy ito galing pila ka mga individual, hindi na sila naggaradto man. Now, ti isa sa mga ginagamit o gina-utilize dari policeman mo sa contact tracer, luwas abing may mga health workers nga under man sa CHO nga mo ni nagabulig sa ila. Tigbudlay gid kun waay pagali si General Feliciano nido hindi kita kasangkol amo nang amo nang sitwasyon galing si Dokin Suli way gid gisabat mo kita ni baloon tanan kun ano ang kay bilang City Health Officer amo ni dapat na ibaloon ta kun anong matabo sini subong si City Administrator Imang di mo naman istorya dali-dali way man siya gasabat ang liga ng mga barangay president kay gusto ko'y baloon tani ni siya kung ano ni karon basi bilang barangay naman basulan sa ulihi kay ang gwasi ni kung magalan ni ka linagaw abi mo kung ikaw abi halimbawa official no ikaw abi nagkabaton sa result ng positive ka siling mo mas nakasaylo ka nagpanago ka karon hindi man nga siling nga nakaabansi kay mo ya o anong rason nga manago kay imbis nga mabuligan kasang gobyerno bangod sa sitwasyon mo nag-positive, di kon malagyo kapag ikaw, kung di naglain pa. Debla? Ang lain ko lang imong kantuan to, way kakaybalo, way kaybalong pamilya mo nga ginsayluhan mo, kagto ka nagpartupling iya, malatnan mo pa ba, so sa mo na ginakulbaan kugin mo. Pero, ibaloon ta niya, alas 8:54 na. Online sa hotline. Joining us this morning is the City Administrator of Bacolod City, Waymani Pahuwayo. Grabe mo ring trabaho ni City Administrator Imang halin pa siyang nagligad. Nga daw halos di na way na tinulugay sa minitingay. City Administrator Imang, ma'am, good morning sa imo. Good morning, Action Art. May aga sa tanan. Salamat. Sa mga tagpalamati na natin may aga dito. Salamat gid sa time ginatag mo this morning. No kay siling ko do ka importante nga gintawgan taka kay kagabi bala nagambal si City Councilor Novero may information sang ginbuyagyag ang pilagali ma'am nga ginkuaan to bala during the mass testing hindi naman locate bala ti siling ko ano ning mahimo sang city paagi sa CHO kag sa mga barangay kapitan ambot nakadangat naman nga information sa imo nga parte sining concern. Yes, Action Art, kitungod nga ang aton, amo na yan, itungod sa aton nga Emergency Operation Center, centralized na ang kanan naton nga COVID action, sa COVID response. So, pagsugod, pagwa sang result sa aton laboratory, pakadto gina sa ilang reintegration, ara na nadatanan sa Emergency Operation Center. So, makita naton ang flow sa aton nga COVID response. Kada
sa report ng aton contact tracing team, may mga ibandid nga hindi malocate. May ara kita mga pasyente nga nag-positive na either incomplete ang mga address nga nakabutang sa ila CIF or sala-sala ang mga telephone numbers na ginhatag nila, hindi na malocate, or ginahungod siguro kung halaing gid ang barangay kay kung ipa-check ang ilang address, wala man sa may nag-start. But anyway, ang kamayo lang kay ang aton nga contact tracing team, one patient, isa ka positive patient, isa ka team ang nagatutok na sa ila. Okay. So ang aton team composed na siya sang aton personnel sa City Health. Kad ang partner niya is PNP, ang aton police. So ang aton police, na-train na sila sa investigative work. Kad of course may training pag sa contact tracing din. Amo na ang ilang nga ginaubra, kag amo na ang rason nga ang may partner kita nga PNP sa aton contact tracing team. Yes, so malabot gina sila kay may tungod na mayara makita record kung sa diin na sila naghalin, sa diin sila gin-test, sino na nag-register sa ila. So, it will just take a little bit of time. Pero, ang isa nga pwede lang natin man ipanumdum na sa mga muli bagay, subong action art, tungod Yes, ma'am. kita sa isa ka public health emergency, kag may ara kita layi, na nag-penalize sa mga tao nga hindi mag-disclose ang ginatawag natin non-disclosure. Kaya tungod nga kung ang isa ka tao nagabutig parte sa iya, for example, sintomas, sa iya resulta, sa iya nga tungod nga sitwasyon, kung positive siya or hindi, he poses a threat or a risk sa community. Meaning, pwede niya ma-infect, pwede siya kung wala sang proper nga intervention, kag wala sang eksakto nga paggulong sa iya, for example, or isolation nga ginatawag, pwede siya makapanglaton sa mga ibanda sa iya pamilya, sa ibanda ng mga tao sa iya komunidad, sa iya neighborhood. So, amo na nga ito nga amo na pwede siya ma-penalize na under that law. So, amo na nga ito Republic Act 11332. So, ginapanumdum natin nga we have to be honest, we have to be truthful sa tanan nga information nga ginahatag natin sa mga healthcare workers, sa aton healthcare facilities, kaya para hindi na nakabulig sa aton. Yes, ma'am. But of all the total numbers, itong 4,384 nga nagpa-mass testing, kag tikundi daw 525 dong nag-positive with the rate of 11.92%. Ma'am, na-locate naman yung iba, no? Sa 525 Yes. or almost majority? Yeah, majority na-locate na gid ang majority na sa ila. Okay. So, bali jutay malang nga percentage ang daw hindi malocate subong, especially yung nag-positive. Yes. Ang sa nag-positive, tayo na gid lang kaayo. Okay. We are working with, like I said, CIDG, PNP, ato DSSB, ato barangay. So, it's a multi-sectoral, multi-group effort na ini. Okay. Na para nga malocate sila tanan. Okay. So, good luck and hopefully magkalakitaan na kay siling ko kung manago ka, malagyo ka, actually, hindi man nabinta para si imo mo kung ikaw abi halimbawa isa sa mga nagpositive, malagyo ka sa miyembros pamilya mo o kung himata mo ya kay adlukan ka kung ano man ang rason mo, actually hindi ka makaganansya da kundi basi makahalit ka pa sa imo sining nga himata. Kag sa kaugalingon mo kay okay lang na kung wala ka simptomas at sa katapusan sa imo nga supposed to be incubation period ng balatian, pero kung magbatyag ka kag magsilala imo nga symptoms ay hindi ka mahatagan sa nagakaigo nga pagbulong or or attention. Ang key, what is important and what is key sa aton treatment sa COVID-19 na masakit, action art, is early detection. Okay. Kung makita mo siya sa temprano, because, it can get worse, pwede na siya maglala.
sa tamaan ng kadasig nga tiyempo, no? Okay, Sa okay. madali lang nga tiyempo. So, it's very important nga temprano makita ka sa doktor, matagaan ka sa bulong, prophylaxis, antibiotic, or whatever. Okay. Kasi nanglan matagan ka. So, kung tago-tagoon mong imo nga sitwasyon, tago-tagoon mong imo nga kondisyon, there is a possibility nga mag-severe o kung mag-critical ang imo nga kondisyon. And that is something na hindi na pintaha para sa imo, Okay, hindi okay. pintaha para sa imo pamilya. Aha. So, it is really important nga tanan ta mag-cooperate. Aha. We have to be honest, we have to be truthful. Gani. Ma'am, bali ang system sina, kung di alin sa laboratory, ipadala na City Health, no? Doon mo ng pag-intindi kung gina-email outright kung sino nag-positive, para nga ang City Health ma-inform ang barangay. Hindi, doon mo na siya, ma'am, no? Subong ang nakatabo, subong is from the laboratories, rektana na nakadto sa City Operation Center sa ating data management. Okay, sa ating okay. data management. Oo. Tapos kita na nag-segregate by barangay, i-download dahil sa barangay para mabalaan. Bali, ang mauna, sila is ang contact tracing team ng barangay mismo, ang magpangita na una sa ila. Oh, I see. Nakapagtaon sila din ng address. So, pag abot ng contact tracing team, ganyan natin, nakapinpoint na kung diin sila ga-star, Okay. sa balay, sila na sila nakabilog. So, mas I see. madali na kag mas madasig. Aha. So anyway, hulato na mo niya, kag basi pa man lang si Attorney Bayata, nara man siya pakalinga dugay-dugay para may baloan ta kunan no mga posible himuon diri nga mga legal action sa city kung magpakatig-a kag do hindi ni sila pakita. Ma'am, kuhaan talaga jutay nga reaksyon kay nagligad to nag-viral to parte sa pagkaon, although nasabat naman mi Ma'am Pasitero to bla to mga na-post sa social media bla. Yes. Well, may mga tao nga para lang gusto mag-controversial, gusto mag-trending ang ilang post. Ang ato masubo dito isa, that's why ako mismo nag-post ako ng disclaimer na hindi ito matuod ang iya nga ginaano. Okay. Normally, wala ako kapatol sa mga post ng iba, no? Normally, wala ako nag-react, especially kung post sa iba niya tao. Okay. But ato galing ang ako niya nga feeling sa to unfair para sa ating mga DSSD nga staff na nag-prepare sa pagkaon. Kaya ginhingod niya, naging kuha niya ang iba niya item na ara sa tray. Papamahawa to. Kaya ginhingod niya nga picturean nga itlog lang kag ang kanon. So it would look like 14. Tapos mabal siya nga sa interview, wala siya kuno sa intention nga magpakalain or maghikay abi no. Ang iya lang niya kuno ginareklamo niya ang itlog ang niya kagamay sa itlog. Pero kung tanawon pa, ang iya nga post nagahikay gid siya sa gobyerno no, may ara siya pagmulay sa iya nga post, which is not fair kay Action Art. I think importante na intindihan sa ato tagkalamati sa ato yung mga kababayan, sa ato yung mga taga Bacolod, ang ato mga pumuluyo sa Bacolod. Kung ano ning sakripisyo, mambal sila ang frontliner, nurse kag doktor lang. Hindi. Hindi mga nagaluto ni imagine na bala why pa nagagwa ang adlaw. Ara na sila sa mga kitchen sa aton yung mga isolation facilities or ara na sila sa mga tindahan para maninda. Isipa kung pila ka gatos ang ginapreparahan nila pagkaon every single day. So good ginaasang Marso. Sugod sa pagsugod natin sa aton quarantine centers. Every day na Action Art. So Yes. wala pa na nagbutlak ang adlaw, nagasugod na sila trabaho. Ano oras sila gapuli? Puli sila pagkatapos ma-serve ang kanya. So imagine na kung ano nakadago. Kaya every single day na, kaya wala man na ipaway, wala man na Saturday, Sunday. Kaya kung Saturday kag Sunday, doesn't mean hindi ka man yapon na yan mamaw. So the-serve na sila pagkaon 24/7, every day. So muna nga cycle. Kag ini sila, ini ato mga social DSSD nga mga staff, mga nutritionist naton mga nutrition scholars, nutrition workers, mga ano na sila, daycare teachers, Okay. social worker.
Alas 9:06 Action Radio Philippine Standard Time. Action Hotline. Sa mga listeners naton kay paring Raymond Alarcon Sagal Jr. May nga agad ara sila ni Rachel Sadaya Sagal sa Purok Santol kag si Jonah Sadaya Horilia, no? Mandalagan. Sorry gid ma'am na utod linya ta. Yes. So sa nambal ko na sila ni naga-prepare. Hindi ni sila gani mga cook lang, may mga iba ni silang assignment. Okay. Mas nagakadto sila da everyday. Kaya kung pensaron mo lang action art, ang ila ginaserbihan ni, these are positive patients. No, ari ni sila sa isolation facility. Ang iba ni sila suspect tungod nga gina-isolate, gina-quarantine. So kung gina-quarantine ka, may rason nga gina-quarantine ka, hindi pala? Yes, ma'am. Because you are being suspected nga may possibility na positive ikaw. So ginarisko na nila, ang ila mismo may kaayong lawas. Ginarisko na nila, wala labot sa kapoy, wala labot sa palibog nila. Kasi ang kabudlay sa trabaho, ang mga aton gina-quarantine, gina-isolate, action art, imagineon mo lang ara na sila sa mga eskwelahan. Ang mga eskwelahan ni may ara first floor, second floor, third floor, fourth floor. Okay. So galabot sa fourth floor kay ang mga bagot ng eskwelahan tagas ni. Kanawa pala nag-serve pa ni sila, wala labot ni sila galuto, i-serve pa na nila, idulong pa na nila. Grabe ba? Idulong na nila sa kada kwarto. Amo nang pwede siya. If you cannot appreciate that, so amo ni sila frontliners ni sila yung action art. In fact, they are more in the front line than other frontliners. Correct. Nakadto ni sila sa tagsa-tagsa ka kwarto. Kag nagaserbisyo. So for me, dapat ina-appreciate na naton. Dapat yan yung natagaan sila medalya eh. Pero for somebody to maliciously malign them, ginhungod nga kwaon ang iba nga parts ng pagkaon para nga ipakita kunyari nga wala datsoy, wala pulos. No, kay amo tong tono sa iya nga post. Yes. Amo tong tono sa post. Hindi mo na manigar kay na screenshot kag na share several times. So kung makita mo sa iya nga post nag-gather ato sa kadamo-damo nga reaction, negative reactions nga nagayaw-yaw naman sa gobyerno, sala naman ni Mayor Bing kay 1/4 lang ang itlog nga gina-serve, sala naman sa mga opisyales, wala pulos gid ang mga opisyales. So it's not fair. It's unfair. Unfair. Tani sa amo ni nga tiyempo, tanan kita naga-cooperate, tanan kita bululigan, tani hindi tani mapirdi, hindi tani makuha ang virus ni kasi ang atong problema sa pandemic. Kung nang blang crab mentality, kita kang imbes nga magbulig, magsige ka pa panghikay. So, imbes na nga magbulig, kung gindayaw mo to ang nagahatag sa imo sa pagkaon, siguro daw ma-inspire man sila kag makuha man jutay ang ilang nga kakapoy. Tiway ka mo, why plano si tiligal sini ma'am or anong matabo sini? Well, ara naman na forward naman na sa aton mga concerned departments. It's up to them to take the necessary action. And I think may istorya na ni Gani Guro ang pasyente, nakatuan na ni siya. Okay. And, hindi deny niya na wala man siya kuno sang malain ng intention, but it's very obvious from the tone, sa tone sa iyang post. Yes, wala siya kuno malain ng intention, nagreklamo lang siya kay she wanted more egg. Sige. On that note, City Ada M, ang salamat gid sa time nga ginatag karon nga aga. Damo mga salamat, Action Art. God bless, stay safe. Salamat gid. Good morning. Action Hotline. Ayos grabe kay may nagpost to abi no nga ang itlog ni ibanan do 1/4 lang kunong itlog ano to 1/2 why man kami ganina patol sa to kay anyway iya to ya mo nga post sa ulin na diskubrihan ang ambal naman sa city ti damo man to gali no sang iban pang sudan to galing kiduway kuno ginlakot sa why kuno gin-include sa picture. Ay grabe. Ari ang kompleto ari ang kompleto gid kay may noodles na kuno may tinapa pa. May bugas pa. Action Eric Magmanwa on the line. Action Eric. Action Art pasensya gid kay CCTN. Action Eric. Yes. Pasensya gid actually si Attorney Bayatan na man gani siya piyak nga linyas ni ko attorney karon kan lang kay si Action Eric na lang anay.
Ay, salamat gid Action Art, no? Ah, Anyway, Action Art, nag-report kita diri live sa James ang Barangay Panokoy. Bali, ikaduha na ining hugnat sa amon sining tagtagan na isang food packs, no? Nga naka-address ini sa amon nga mga transport group diri sa Sudat sa Bacolod. Particularmente, diri sa bahin sa Barangay Panokoy Action Art, no? Kaya na, bago lagi kami natapos, paragtag sa Florenceville, no, area, sa sining covered court. Dito kami Action Art nagpanagtag sa kapin sitensa kapud pack para sa mga tricycle kag mga tricycle naton nga mga utod Action Art kag ini nga aga second venue namon amo ang gym sang Barangay Panokoy sa DM ari naman disabong ang ikaduhang hugnat sang grupo sang transport sa bahin sang tricycle kag tricycle Action Art, no. More or less siguro mga 135 ini sila kabilog ng mga tricycle driver na ito na makabaso sa food pack plus may another 100 ka mga tricycle driver na nagabiyahe sa Purok Namon dire ang dugang pagid na makabaton sa siling food pack equivalent ini Action Art sa 5 ka kilo na bugas, sardinas, noodles, no. So mong ginaplastar mo di sa lamesa upod sa amon na DHW sa mapangunan ni Kagawad Glenn Borcos ang mga food pack naton na Action Art kag ang kung dito sa mga food pack, SOP ni Action Art na may aragid nga face mask kag face shield. No face mask, no face shield, no food pack. Action Art, no? Kag ari man dili amon sining barangay administrator si Jojo Dato ang amon full force sa kagawad namon ari diri. In fact, Action Art ba nagtag kami diri sa mga face shield pagit nung dugan sa amon diri nga mga tricycle driver no nga wala sang patient. Ari si Kagawad Jason Olivar Action Art yatang timong linya kay siya niyang chairman sa amon siring transport sa committee namon sa Barangay Council Action Art. Ari si Kagawad Jason Olivar ipasa ko si Action Art. Kagawan, may nga gada. Hello, Action Art. Good morning. Good morning sa tanang kapamatis sa Action Radio. Salamat kag congratulations sa inyo. May na kay at least may ara na sang mabaton ang mga taga-transport sector na sa inyo, Kagawad. Okay. Yes, Action Art. Bali may ara kami pangatag sa mga food packs coming from the city siya. So, kami ang ma-facilitate. May man kayong council together kay Kapibing. Nag-okay man sa transport na mo niya. Dito, number 1 sila gininapektuhan sa nag-NMCQ ang Bacolod. Action Art. So, thank you, Gid. No? Kag kabay pa may kasunod, ining panagtag pa? Ganun naman, sinasyo natin man siyang council, i-check pa naman kung ano po pwede madugang. Pero sa before nag-MCQ, nagpo-post naman kami sa council na ginaprobahan man nila nga mata kami face shield. So, mayari kami way labos ng food packs, mayari kami face shield na panghatag sa mga tanang atresikat. So, mga taga-tricycle, mga 460 lang recipient Action Art. Bali, anom na siya ka transport group sa Panokoy. Yes. So, sige, Kagawad, thank you, Gid, kag keep up the good work. Sige, thank you, Action Art. Action Art, si Kagawad Jason Olivar, no? Ang atong sining chairman sa Committee on Transportation. So, mga Action Art, dugay-dugay ko mag-start kami diri. Tagtaganay sa atong sining food packs, Action Art. More or less, mga 135 ka mga tricycle driver ang liwat naman ang mga tagaan. Plus, sanction ka mga tricycle driver, no? Action Art, ari si Kapitan Bibing Noble, ato si Kapitan Subong Masako. Isa programa lang ang statement si Kapitan Bibing, Action Art, no? Kapa, ini statement with regards sa din aton food pack subong nga ginapanagtag diri sa ato sa Barangay Panokoy. Action Art, good morning. May nga ma'am. Okay. Isang Action Radio. May nga. Hello, Action Art. Yes, ma'am. So, kuan gid mayo ni kay at least natagan ta na ining mga do gakinanglan gid bulig subong kap. Yes, Action Art. Kaya daw sila gid nga bala ang directly nga apektado. Kay bisan tani nga paano maka-income gid man sila kung nakabiyahe. Kay sila gid nga atong naging priority. Natapos na kita kagaina dito sa may Florenceville. Kay suna-suna na lang namon kung diin ang ilang area bala
Kang barangay na lang nagpalapit sa ila. Okay. I see. So kabay pa may kasunod ba ni Kap kay do kung matabo ni nga hasta Setyembre 30 medyo lawig-lawig ni nga pala sa anon sang mga opisyalis barangay man. Amo gani action ay ila din na gini bala sa atong mga kauturan nga amo lang niya ginasaligan sa palangitan-an gabat lagi kita sa ilang sitwasyon. Kami sa council ka paninguha man kami nga may counterpart man kami nga makabulig sa ilang. Okay. So salamat gid ka pa kag keep up the good work dira sa inyo nga mga barangay officials. Okay, madam. Salamat Action Art kag halong gid kita tanan and God bless us all. Salamat gid, salamat. Asunod si Barangay Kapitan Yolanda Bibing Noble, among kapitan sa Barangay Panapoy nga mogid ang nagalit sa sining papanagtag sa food packs diri sa bahin sang Barangay Panapoy. Nag-report live diri sa gym sang Barangay Panapoy, upos kay Kapitan Yolanda Bibing Noble, kagawad Olivar, kagawad Burgos, kagawad Peter Noble, among sining Barangay Administrator si Jojo Daso ang bilog nga puwersa sang BHW namon diri sa barangay nga mogid ang supervise sining paglista kag pagpanagtag sa food packs para sa Action Hotline. Una sa balita, una sa Action Eric Magbanong nag-report sa Bacolod, Action Radio. Action Hotline 2000 WD for best public affairs program for radio. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon Action Radio Bacolod man sa gihapon padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo padayon Action Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon Action Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karong kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita na may dala inspirasyon Action Radio Bacolod man sa gihapon padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo padayon Action Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon Action Radio Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y Saan anong ang kahintangan Responsable ang pagbalita Dahil na ipalangnan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagkapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una
una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Samsan ang mga kahintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalangga Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mabugaw nga hangin nagadapyan na Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:28. This time check is brought to you by May natapanahon na. Salamat gid sa mga nagpadala sa mensahe, hindi ko malabutan, pasensya gid. Ang ato lang mabilin, Dr. Alfred Pure Mangosteen Capsule and Tea. Aksyon Art Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.